Mga kapuso, paggamit sa tobacco, vape kag makahulubog nga ilimnon sa mga pamatanon gindeklarar nga epidemya sa mga doctors kag health experts sa Pilipinas. Iloilo City Health Office nagatanyag sang bulig sa mga luyag magunta sa pagpanigarilyo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Humalin sang bata pa, wala gid nakatilaw sang sigarilyo o kon vape ang 22 anyos nga estudyante nga si Toto sang barangay Dungon B, Haro, Iloilo City. Apang sa pagganyat sang barkada, masobra duha ka bulan subong nga ini ang naga-vape. Maka-relax ka ba, sir? Doon namin matag sir, kung makasuyop ko vape. Si alias Toto, ang isa lang sa madamo nga mga pamatanon nga nagagamit sang sigarilyo o kon vape sa Pilipinas. Sang tinalikdan nga semana, gindeklarar sang Philippine Medical Association nga isa ka epidemya ang paggamit sang alcohol, tobacco, kag sigarilyo sa mga pamatanon nga nagaedad 15 tubtob 30 anyos. Ang ini nga problema ang nakitaan man sang Iloilo City Anti-Smoking Task Force. Sa masobra 6,500 ka mga nadakpan nga nagapanigarilyo kon pag-vape sang 2024, 2,993 diri ang mga pamatanon. Sa mga nagsigi na ng surge sang vape, nakakibot kami with students as young as 5 years old, pamangkoton, they know kung ano ang vape. So, amo na nga alarming gid sa amon katama. Nagapatigayon man ang ICAS ang storytelling sa mga daycare center agud ipahibalo ang malain nga epekto sang pagpanigarilyo kag pag-vape. Ang pagpanigarilyo kag pag-vape ang posible makatuga sang cancer sa baga kag pagsaka sa risgo sang diabetes kag stroke. Alcoholic hepatitis kag cirrhosis naman ang pwede makuha sa masamay pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Apisar sang risgo, madamo sa gihapon ang nagapanigarilyo. Ginalantaw alternatibo sang Iloilo City Health Office sa pagtapna ang pag-usar sa bubble gum o kon ehersisyo. Kabahin sa ila programa ang pagkato sa mga kabaragayan kag bulutuan para magpatikayon sa counseling kag nicotine patch sa mga luyag maguntat sang pagpanigarilyo. There's never too late man sir kung mag-withdraw kita or mag-stop sa smoking kay dira mas iban ang mga masakit nga magadulot sa imo. Upod Jeromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.